Control, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibo na marasan sa inyong kamarilo, Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:49 sa liwat mayong gabi. Kamusta mga suki naton sini nga mga tagparamati? Karon nga adlaw basi lipat kamo ha. Huwebes, Petsa 26. Huwebes naman kondisyon sa inyo sining nga palatuntura sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman. Puwersa. Aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of event. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini bata kadulungan oras sa kagabiyo ng ato sini nga Patrol 2. Ay na panagalabiyong sa pinakamahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod. Aton bantayan kagimusuan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder. Back to back sa itong kapiloto. Aksyon Nino Bugina. Ang mga balita naman sa national, international. Justin Report, Breaking News, Flash Report, Webes edisyon sa atong pagpangalagad. Kinatutukan ni Aksyon Dale Salazar. Dapat kita sa ato sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinandan, ang inyo sinilagad ang kurman sa Action Night Patrol program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdinin ako sa labilin isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Na tsambahan karo gabi nga daw way nag kulugal omang panahon no. I mean way nag-ulan. Kaya na mga pasado alas 8 gingampot alas 9. So damol-damol ang galom to sa tabok sa kadagatan. Sako ang i-grab sang kalangitan. Silingon nga iporti tong balbal sang ulan sa tabok sa kadagatan sa area sa Panay. Sa Iloilo ka daw sako ito ang pinakuda kag i-grab sang kilat sa aton sininga kalangitan. No? So kapay pa ka mangin matawhay di ang aton nga probinsya sa Bacolod. Kapay pa nga hindi lang mag-ulan. Para everybody happy. Importante na nga wala sa mga dalagko nga aksidente nga magalunta bisan paano makapahuway-huway man ang aton sini nga mga kapulisan kaya kung may mga krimen kung kaysa ang pulis na daw huwag man untat ka burdahi muna nga kinanglan na pwede palang wala sang aksidente matabo ining gabi on nga na sa pulis galing kiti biyan sang ila kontrol importante na kung may aksidente responder dayon ayos so ayo subong ang kwan so setting sa ibang subong gabi kay nakilala ko pa niya, pwede na tayo pare ka pa kwan, pwede na kita sininga makapaaga kung aw anunsyo mo gabi ito way na korpyo hindi lagi magpaaga rikta ka na lang sa tindahan magpagumpra para hindi ka balang pusa ni Mrs. Puli nga kagahong ka ng inom mo ng obra mo gusto mo gilman pagpaaga rikta ka na lang sa tindahan kag maninda para pagpuli mo ikaw sa lampos at least may pasarubong dibla ang pinaka-importantes tanan alam matamaan Action Radio Philippines Standard Time alas 9:57 na or 55 5 minutes more to go before 10 o'clock check na ka sa mga Patrol 2 ato crosswind patrol kaya damo sa mga naka-standby nga mga report naton standby duga-duga sa report ni Action National Pateño sunday na ni Roger ni Action Arlo kag ni Action BJ observation report sa ato sa nga Patrol 2 sa ato sa nga Crosswind Patrol check ng signal ni Action John Diaz Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, Pisawing. Kay lamig ng simoy ng hangin. Ayun, di purma. Gabaga-bagang init. Haya simo ng angin. Nabugnaw pa. Ay, Berte, medyo mabulubog na ako. Subong daw matulugan ko sa sulod ng patrol. Pero gwa kay... Ay! Ako ganito, kaya magulang kami katapos ko yan ay ni Nigo mo Police Captain Elmer Bonilla. Oo. Kaya katawom sa iya nga ginapobra ni nga tarapol nga kahoy. Lagi ni mo iya bangko nga pala ba? Pareho ba sinyo bala ito? Okay. Oy, katawom tao, gibutangan niya sang banya. Hindi to banya, ano kaya pag na? Silak. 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 Oo. Tanda mo sir. May ito bagay sa mga iyagin pang ano to gali.
electric na mga ritaso to sa iyang mga kahoy. Tarapol to, imuon yung pagibangko. Liwat! Ay, pwerte. Ayun na. Pwerte nga abilidad ni Police Captain Elmer Bonilla, ginapatahom niya kiniya nga police station na. Oo. Mayo na sila kigin pabuga lagi to sa ako ng sarang. May bago na sila nga backup 7 subong. Oo, hara na. Mga patindog na to sa galing Kita itin. mong design niya, namin, no? Oo, tahom. May pundo na. So, pala to, 5 million ang i-release initial, ang second kag third phase do 3 million para makukumpletong 8. Oo, mo ginasa matabok sa nireka. Kaya makumayo ginang development, kiti may bago na nga police station ang backup 7. Oh, kag Pero- for first time sa bakal ko matabong Standardized, double standard design. standard design, no? Kag Oo. second floor. Bao ang magwasa na do, duwago no dungan-dungan gid pating baka 5. Ang backup 5 isa lang na. Ay isa lang nagle. Isa lang to 4.6 million ang budget niya kay Congressman Caraps. Sarap na mong ang Oo. iniya kay Congreg ni. Kay Congreg niya budget. Oo, Daw, di 8 million na ambal ko siya. para matapos-tapos ang two-story standard building sa PNP sa Station 7. Oo, sa tupad na sang gym block barangay. Oo. Dito na butang. Dambaw ya, ikaw pwerte ka gid swerte. Duwa na ka police station na ba kayo mo? Pagalit niya sa may backup sa 6, may harap sa gintupad ka ba? Ito blang insugdan, ito blang naliligad. Oo. Ano naman to, kalagitiwag, ito na pa 2-story, ground pa lang area. Oo. Sinisubok sila, kiling backup 7, do'y bilin man ako nila, gamiton gapon ka PNP. Do mabutang sila compact, labate ko ka BCMFC. No, compact na lang kay mobile force. Oo, mobile force, no, dyan nila ibutang. Ang matabo, kay do ang alihis, pero kagang barangay Vista Alegre, do hindi magpauli sa donasyon sa duta. Baw? Ma-donate man sila kuno sa backup 7, sa duta ang alihis, kag ang Vista Alegre. Kag anon? Imuon man police station, galang kitiyambal rin ni Sir Bonilla, do imuon na lang guro, do compact man. Compact na lang kahit hindi na pwedeng damuon ng police station. Oo, nga para bla, may ato to nakasayin sa lihis, may nakasayin man sa Vista Alegre. Oo. Kabalo ka importante, actually, kang Vista Alegre, mabutangan sang police, okay, di ba? Drapa to koron ang Bacolod City General Hospital. Correct. O, Ah, tingnan na dapat na may nakabantay gito ng pulis sa may barangay Vista Alegre. Ay, sa mga gabi, taga barangay Tangob, kamusta na kamo dakit pagali namon sa mga gabi kung pina nag-i-grab ng isa ka poste. Uy, burnout. Why suga? Why linya sa kuryente sa may barangay Tangob. Bilog nga tangob, gid? Bilog at Tangob, labot na to gani sa porsyon sa barangay Panokoy eh. Ay, Ang may ara ng tusugalin, gidabla sa may sikas to dampi pa saka, may kuryente. okay. Dariya sa may taytay dampi, do labot to gani ang ano gani sa division. Manbil Royal. Manbil, Oo. labot ng Manbil to do, kung doon maturas, ibang kito naman to kuryente iban. Ang puro kanap buhay sa taytay da, way magkurinte. May aras laya. Ami ara sa taytay? May aras taytay sa nakbuhay, dabla? Oo. Sa nang medalya, niya to pasaka, actually may ara na. Okay. Doon lang yan sa Florenceville, kaya ba si salam lang ko nung kalinya, di kay paglabagin sa patro kay nagulpi na naging grab ang poste ito sa kurente, kaya doon nakabati kita lupok gamay. Uy. Pag dugay-dugay, patay ang suga. Basi kung transformer naman to? Goro, laban-laban. Dito mo ginatabo manaligad ko lang adlaw sa may barangay Mansilingan. Nga timba na oras lang ko na kuryente. Gabihan ako, di ako na restore ang linya sa kuryente. Dilas tango, pabot kung kamusta na ako na respondihan. Nablayan ka Central Negros Electric Cooperative. Ito sige na mo libot na mo, gina-check na mo na anuman, bilog bakulo, do compulsion lang. Dilabot na kami diri sa may police station number 2, doon masiban nga blackout. Labot kami kay na sumagwa man to blackout, nakapandumana na kami, karami man to kay may linyagit ng kuryente. Labot backup to, wala, may kuryente man, butsin mo tangob lang iguro ang pinasahi sa tanan. Overload naman guro na da. Ha? Basi overload o may differential Overload lang naman, guro. transformer. Yan eh, dapat rin ano, importante na ako nag-respondihan, dagilayon ka Sineco. Kaya kung pa wala-walaan kasi Sineco, basta lipatan na nila kaganura sa mandama restore ang linya ng kuryente. Yan eh. Kung dahil na sila katulog, kamo sa oras, so kay kuryente, bupulot ka na pangaypay mo. May schedule pa na mga daan ng kagaon. Sineco sa Domingo, Sabado-Domingo. May schedule naman sila burnout. May burnout na naman sila kuno. Oh. Di ang iba ni ito ka pangalot, ulo kay good life para sa ila ay. Sa Panokoy, ito Domingong schedule daw 6 a.m. to 1 p.m. lang mo. At yung mo ginipagwa nga matalas kay ito. Gani. Pero alas tolo temprano pa.
basta dito din ba, paki ko magabi, nabudlay na magabi, ha? Gani. Hindi naman burn out yung gabi. Kaya hindi na yung tulog, pulaw bugtaw ng gwa katao, yakron na. Ay, dari plus may barangay Villamonte, bago na dari kila yung patrol. Reminder ha, ang dalan dari do halos guba. Kay ginpang bakbak na magitug-tug-tug-tug-tug-tug dari nila. Sige sa mong tugtuganan, nila tug-tug sila ng gabi. May dalan nga ginapalabyan sa maslakyan, pero puro man ka tug-tug-tug-tug-tug-tug. May mga buho manaksonerek. Isa lang din sa kalinya, di ka muna naman sigmansig, doon ginawa dumilian, ganin nila, gurong counterflow, bla. So, kay Bandra, una ko sa inyo, ang dalan, dari sa may sa Kino Drive, dabla sa Minara, dampi, likod, naka-triangle, nakalusot diretso sa may barangay hall, temporarily, likawan nyo kung nadali ka mo, pwede ka man di kalusot sa area ng Silmon Tribano, ibang pwede ka lubalik ka sa Ropisay na, or mangita ka mo doon sa may Malastina, Malutsan, tapos dari sa may backup 4, kay under construction, lawig na karamo so ginapang kayo dira nila nga dalan action ereka. And ang sa may Carvix sa may barangay Mandaragan, mayo man nga development kay do ginakayo sa mga tamburong. Ay, very good. Kay para kung nagtudo ulan, hindi na sila magbaha, bakit mo na daw ang pinaka-problema nila mong kung magbubong ulan ang sirek dira sa may dalan so, sa Carvix ay na ano malang mo yung nga daw sila kabaha nga nagalubog sila sa baha. At least subong, mayara na daw sila sang ginakayo nga tamburong siguro na po sa iban pakita nga drainage system para hindi ito mag-tiner ang tubig mag-subside gila yon sa tion sang pag-inulan action ereka. Anyway, naming panahon sa palibot ng syudad kang aton kalangitan maturutinaw karon nga kagabiyon. Hopefully nga manginman namin sa gihapon ng panahon naming tulog sa aton nga mga ka-aksyon. Ang mga pinakaling sitwasyon, update report ka naman rin sa patrol. Ang taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. So nasa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Jan Diaz sa unang report sa patrol sitwasyon. Balikan sa Aksyon Jan Diaz sa tipo rin sa Aksyon Balita. Sa balik niya sila pagpangalagad, may gabi dira kay Turco Junco, kay Manju Arnejo, kay Madam M sa Aboso dira, may gabi igid kay Marjane Latusa Noel Samoya Capablanca, ay kay Sir Noel Samoya Capablanca. Sir, may gabi, kamusta ka na? Hidlaman ta simo. Sakay Ibon Botser sa Germany. Check attendance na siya, Nag-share pa. Ay, puwerti. Like and share, Sa ito nga mga ka-action, palihog lang, Sundan niyo pala si Ibon Botser ka, nag-like kag nag-share gisaya. Mayad man nga gabi, dira sa kay Flora May Siriritan. Flora May Siriritan kag kay Marjane Latusa. Ara man si Sir Sammy Roger Awing sa Mansilingan. Wow, si BJ pasible gahana na. Relax, relax ka da. Ay lawagon ta kadugay-dugay, Joanny Mel, may kabigid. Kay Joanny Mel, check attendance lang siya, nakashare na siya. Sa kay Indayuni Bilaong and family, dira sa aning sa Barangay Panokoy, may nga pagpaurok-urok. Sa kay Miarfe Harina, nagapaurok-urok na sa Action Night Patrol program. Good Thursday morning here. Action Eric, shout out to Tambam. There in Imbuen Alvarez Water Mineral Refilling Station. Dira sa Barangay Tangob. Okay. Ang panami yung halin kay Madam Vanessa Kagdok Matmayo sang Minnesota, USA. Sa pamilya Olmido, dira sa may 6th Street, Purok tangkong tamyaw yan lang si Barangay Sai si Tito ya Roland kag Tita ya Raquel. Alina kay Mark Navarro Baliguas. Fambam gali. Fambam. Water refilling station gali. Fambam.
Okay. Sa kay Madam Maria Teresa yung ara na siya. Sa Purok Sabis, sa Villamonte, ara naman si Pelton Lipora. Ay, pretty. Parami na sila, no? Sa kay Nung Mulo Batang, nagabidala kay Nung Mulo Batang. Sa mga batang family dira sa Barangay Comaliskis, Banwasang Don Salvador Benedicto. Always sila nagkaporok-orok na binagin si Ginamos to. Sino to kaninong? Si Ginamos kag si Tinabal. Sino to? Dara sa may Purok Kadulunan na Siendago ba Central Maaw, araman si Kurt Nathaniel De La Torre. Pa-check attendance mo siya. Sige, check ta na ma-report na gikan sa aton sa mga correspondent. Unahon ta report gikan sa First District. Oboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 2 sa report. Aksyon Nelson, maing gabi, please come in. Aksyon Nelson. Ay? Why sa? Oh, doga kwansa do, ano na sa? Din siya man? Din ka na ya? Hello? Oh, nano kaya? Tibano ka? Kaya na pang tawa ko si mo. Ay no man niya kinikigin na pamalhas man tayo sa niya man. Jesus na, ano nga. Alert. Mo gani man. Nang telepono tag ano man siya, hindi sa alert. Hindi sa alert. Ay. Kagabi matawagan mo, subong hindi mo matawagan. Ay, ina. Oo, ti ako na lang nagtawag. Ati, ina, guro, ilislan gina. Nailis lang na gani. Islan na. Amo ning Pigaw rason pa. Pigaw pa. Fiber ko no, 100 Mbps ko no niho. Pero do pigaw ang signal. Pero pigaw ang signal, hindi makontak na ano ni Basta sa linya mo, basta sa linya mo, hindi man. Ato nagligad, okay pa man to ba siguro mo giniguro? Basta mo ginaguro ilay ang equipment ko da. Bisyo guro ang linya. Wifi mo. Wifi kahina mo na signal mo. Waya hapay permi. Laban. Hapay yun ang guwa mo sada. Amo gani man ako nakulbaan na ano man ko nakuratan ko. Nakuragmang ko temprano pa. Temprano pa. Temprano pa. Kung ano pala namukaw dayon si Action Eric ba? Dugay. Dugay lasunsin na Mulusun. Las 10 na Di ani lasunsin. Bago lang kami ito nagbulag patas ni Sir Lidawan Sa di na, sa kay Kwan? Kay kuya mo bla? Di mo nagkakadto? Nagampang kami luntinis. Pulo pabalhas. Pulo pabalas, ti sa subong ka tululo baslas ko. Ti may gina para mga bulubog, malagkakaka sa mga fats mo da. Amo gani man, kay para blang isa na ni kabulan nga preparasyon, ang isa kabulan, tapos na to. Tapos na sa mga gusog-gus ka gina. Amo gani man, igo gina nga nila daw nag ano kason, daw nagamatamat ka slim, daw malipay man tani, tabag kung matuod ba? Ang pagka-slim na ba, simple madugangan, wala naman na isahaw? Anong isa man? Arala si Madam Josie Kanyiti, pati nyo, monitor bla. Amo gani man, lagi na isa ya. Abid listener na saya. Gani. Hindi lang kay listener, watcher pa na. Diba si kumadugangan? Okay lang da? Okay lang da pa. Sige, monitor lang da. Si Action Erico, ginasunlog ka daw. Ara sa spiak na kwarto. Ara sa daga pawayway. Pawayway lang da. Pawayway lang da plangga. Na. Kay maligo na si Nelson,
Hindi na ko maligo, Para bro. na kondisyon. Klain niya maligo kaya hindi ka maligo nga balas kaya. At, di kalay kakapoy nga daan na yan. Kuan lang, Pasmutos na. kuan lang bala, ininit bala. Man. Ala ba, lang nga tubig. Hindi ka lang maligo, manibin ka lang. Muga, trapo-trapo na lang. No, muna sang tirada da. Tirada da, oro, para blang matulog ta da, medyo kondisyon matangdaan. Muna tang Wanang tirada. importante da. Kagti, buinan-buinan tang fasta kay last ko nga kilo, 100 kilo, kay ari may muy buga taong. Ti may iba ka sulobra pa rin siya 100, may ganun ko 100 ka lang. Oo, gina... Pabuhin-buhin na. Pabuin-buin gamay, action ni Rick. Teryo, balita ni? Oo, ano na? Oo, balita ni, kay na lang ni mga alas 3:30 action ni Rick. Ilang hapon? Oo, Oo. hindi kaluoy man ni, kay ti, ngalanan ta ni, suicide ni. Ti buta lang edad kag laki kung bae. Oo, mo gani. Ti amo ni action ni Rick, ang gindalaga ina diri sa may Calatrava Municipal Health Office, kagin examen ni Dr. Mark Alan Rizaga, Okay. ang attending physician sang Municipal Health Office, kag nakita nga higot sa liog Uy. ang ginkamatay sang 45 anyos, may asawa pero ginbayaan, Lalaki. lalaki, So, ginabayaan niya? ginbayaan, residente ni sa sang Sitio Encarnacion, Barangay Bantayanon. Ang balita kag informasyon nga nakwa naton Action Eric, ini siya ikadwanan ini niyang attempt. May primero may suicidal instinct sa gali. Oo. Primero ini siya ang nag-attempt nga mag-suicide sa ila sini nga puluyan. Kaso lang kay nakita sang kaingod ang iyang sini nga gaimo. So meaning Ang first na ito nga suicide nga attempt, ito higta niya maliog ya? nang Naginom hilo? wala ginligot yaman liog ya sa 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 Blayan. gani, amo gani. Oo. Higta niya liog ya. Kaya way madayon, kaya nakitaan sang kaingod ya. Nakita sa iya kaingod, so Oo. na-stop siya, Oo. ginahambalan siya nga ti amo na Oo. ti kaina natigayon gid kag ang masakit diri kay nagsaka pa ni sa Action Eric sa 15 feet nga punuan sang mahogani. Bahaw, taas. Oo, dito ginigot yang kalat sa iyang Maglumpat. liog, kag ti dito naglumpat siya. Mga wala pa gid siya kabot sa duta, mga 6 feet pa gid siya kag anganta diya sa duta, Makalabot sa duta. makalabot bali. sa duta, so nagbitay-bitay gid sa dito. Ahay. So nakita sa ini siya sang iya sini nga kaingod, kag ang impormasyon nga nakuha sa pag-interview sa aton sini nga mga kapulisan, may problema, depresyon, problema sa pamilya, Bahaw. kag ti ang balita nga ginabayaan siya, duha ka anak niya, kag ti problema sa kwarta Kung namogligin layasan, ginisigli sang asawa ni kakabataan niya. ginlayasan ni siya. Anong kuha siya? Anong trabaho siya, no? Actually, Action Eric, alin ni siya sa may Sambuanga, sa Mindanao. Tapos nga ngayong bayaan sa sang kabataan niya kagasawa, no? Pintas siya, no? Hindi man, dugay na ni siya ginbayaan. Dugay Dito pa na. nito sa Sambuanga, ginbayaan siya. Sang kabataan kagasawa, ya? Oo. Tingog mo- Tingang kabataan niya, araya sa iya. Ara Dili sa sa iya. Calatrava. Okay. Oo, Ang kabataan niya, ara siya yung custody. Oo, ari sa iya nga poder. Galing kita sigurong laki na guro, kung wala trabaho, Isa na, depressed guro, no? depressed kagati, isang January 15 pa ni siya nag-tried nga mag-suicide. Ayun. Lag ko na makabataan niya ni Action Adag Nelson. ko na, may mga sultiro na. Kahit ti edad niya, 45 anyos. Kaya yung tabuan, way bata ito sa balay nila, way kita taas siya na isaw, no? Wala, kayang nagkuha gani sa iya actually dito sa may puno, sang mahogani, Oo. ang iya utod. Utod niya. Oo, ang iya utod. Oo. Naistorya man sa aton sininga mga kapulisan kay na, Okay. kag aton man naistorya, ti
ambal sang iya utod nga ti sir problema sa amon pamilya. Tapos may mga masakiton pa kagati siya mismo guro gindibdib ng mga problema bla. Oo, support na na. Nasupot Way sa obra, bulag sa asawa. Way pa sa way sa trabaho. Tapos tingnan mga auto kung no, to gaga sakit man. Yo masakit man ng mga parente ati. Panumdom guro nga way man sa ibulig kay ano man na ibulig ba man sa obra mo na blaw. Namo gani. Pero namin talaga may nagaulo istorya tani sa iya ni, may mga nagaulo advice tani sa iya bla. Every Di time. kay daang dira nga lugar aksiyonere ka medyo mingaw pag inadamo. Okay. Malinong kagati ano na da wala pagikayo panimalay bla kaga actually kakahuya na siya. Way man foul play ang kamatayon ni way man. Ambal ni doktor wala man Okay. ginpamangkot nato sa Dr. Rizaga Purely kung may suicide. foul play ang pagkapataya. Oo. Silinga sir wala man kay Purely suicide. suicide gidya kay na ara pa ganing kigot si Aliog. Tanong plano sa pamilya ipatopsin niyo kundi tanang ano. Ang plano daw wala naman. Kati guro na bato man sa pamilya kati purely suicide gid man. Mo gani man kag ti mismo nga ton sini nga doktor nagambal nga ti ang gingkamatyan niya ano na strangulation. Oo, kuga. Pagkakuga sang di ka Igot. na mapatay nga naglumpat kay mos 15 feet sa punuan sa mao gani. So muna aksiyonere medyo masubo sa pamilya ang gindangatan sining 45 anyos ti kay na gin ano naman to ginabalsaman na kagin dala sila sining puloy-an aksiyonere. Sige. So ang iba naton nga balita ari ang kaso nga paghimulos diri mismo sa may Calatrava man ang sospitsado ang ginakilala sa kay Gerald Acanoy 27 anyos ini siya soltero kag residente sa sitio Agtatahor, Barangay Makasilaw, Banwasang Calatrava. Ini siya ang gidakop sa aton sining mga kapulisan base naman sa isa ka arrest warrant nga ginapagwa ni Honorable Judge Ami Alabado Abiliano, ang presiding judge ang Regional Trial Court Branch 57 58 nga napitsahan sa tong Enero City sining tuig kag wala sang bill nga gina-rekomendar. Hindi siya pangatubang sang kaso nga rape. Kag ini karon siya ang yara sa kustodiya sa aton sining kapulisan diri sa may Banwasang Calatrava. So mo na aksiyonere ka ang pila ka mga impormasyon, balita nga madulong naton para sa Action Night Patrol. Boss Guro, balita tatong bago lang nga na aksidente nga gindala sa hospital mga alas 9:59 to. Ini lang gabi. Ini lang gid lamang nga gabi. Okay. Ti ato pa to nagresponder ato sini kapulisan base buwas may mga detalye na ta angot sa isa ka vehicular accident nga nagluntad man diri mismo sa Banwasang Calatrava. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kita Aksyon Nelson Pateño. Live report kita sa First District covering San Carlos, Toboso kag Banwasang Calatrava. Kaluoy man to naghikog no. Depressed tamo problema sa pamilya yagid halos may gabi dira kay Dilo Terio Acosta Garia dira sa Quezon City, Manila. May gabi dira kay Pato kag Ginamos sa kay Pato kag Ginamos sa Barangay Comelaskis sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Tamiya ko mo ni Manong Nong Mulo Batang ay paurok-urok. Kaya tutong da, may kabigid. Kasi ko na lang imorilibo gani nung mulo, si Tutong. Lipat ka pa sa ngalan niya na mo. Sa kay Inday Blasa, da, may kabigid. Kay Joshua Makahilo. Baga paurok-urok, isto to Joshua Makahilo. Kag mayong gabi dira kag mayo lamang pag paurok-urok pamati kay Kwanda kay Ricky Soriano.
dara sa Georgina Subdivision Mandalagan. Si Harry Quinyosa Hamelo araman sa area sang Barangay Sumag ga paurok-urok man pamati. Si Tutong Kisan. Ga monitor man sa monitor gina si Tutong Kisan upod sila ni Cap gali Bibing Noble. Okay. Idalo mo permisi Tutong Kisan nung mulo ko magtamyaw ka kay basi magsunggod dunga niya, no? May gabi dira kay Olivia Hulagting ga monitor ka kinatamyaw yaman da ang Zonzo Nierfe. Sa agab hasta sa gabi ko no ang iya sini nga monitor. Bauti mayo gid, salamat gid no. Kay Ilison Gripon ong apil sining man sa taga Water Glaze Refilling Station. Boy sila ni Danilo, ni Rodel, kag sino ni si Bernard sang barangay Takuling no. Action Eric lang Sakalam. Bao Sakalam Sakalaman. Sakalam kamot. May gabi man dira sa kay Noel Magbanwa Lagos, kay Toto Joshua Christopher Vilas, Linita Pilia, kay Mark Sidenyo, monitor gid sa aton sini nga pangalagad, no? Hindi man komplento kami nila kung hindi sila makapa-urok-urok pamati. Sige. Mga bidala kay Tatay Teddy Rihida at kay Bibing Ramos. Alin na kay Derona Rihida Trava ang Panamya. Sige, sa lahat na report ni Aksyon na Roger Gotiv, area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gotiv, line number 2. Aksyon Roger, may gabi. Yes, Action Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa mga ka-aksyon sa atol siya Eric pila ka mga report gikan diri sa may norte nga may sa probinsya sa Negros Occidental mapaang Action Eric at tipos daw ka lain gid sa pamatyag tabla. Pero ate mo na, sa gyapon nagapabilin man nga matawhay diri nga atol siya nga area of responsibility pila lamang ka mga wanted person ang gidakop kay ina labi gid sa may Cadiz City PNP nga sa diin mga alas 8:30 takla sang aga sa bayan sa Barangay Zone 1 may ara sila gin-operate ang mga police assigned sa warrant sa Puna Section kag ipamunuan mismo ni Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police upod na dai Police Executive Master Sergeant Malbert Veloso sang warrant sa Puna Section muning Police Non-Commissioned Officer sa dalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi. Gindakop ini ang isa ka 41 anyos nga nagapantubang Action Eric sang kaso nga act of lascivious business. Now, ang gindakop gikilala kay Gerald Ampog Ikahilig. Gerald Ampog Ikahilig sa nasilina 41 anyos sa edad, wala sang asawa kag residente sang Hacienda Marjorie sa barangay Magsaysay, siyudad sang Cadiz. Now, kay ina serve sa iya ang warrant of arrest niya may ara nga criminal case number 3482-C kag ini nga kaso ang may angot pa sa Republic Act 7610 kay tungod ang iya sini nga gin himuan sang hindi mayo ining act of lasciviousness nga ini isa pa ka minor de edad. Gin issue ini ni Honorable Judge Renato Dimuñez, retired nga judge kag nakapit sa Hunyo 9, 2006. Ang recommended bail sa iya medyo gamay-gamay malang ni 12,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kay na matapos nga ni siya gindakop sa mga katapos ang kapulisan pagi sa warrant of arrest gin paibalo man siya sa iya sini nga constitutional rights kag sa idalom sang Republic Act 9745
ini ang anti-torture law gin patigayon man ang pagpa-examine sa iya sa Bayan Action Eric sa Cadiz City Emergency Clinic agod nga ini ang mapasiguro nga mayo ang iya sining physical condition. So sa karon detinado siya sa bayan sa Cadiz City PNP kay wala pa man siya makapiyansa Action Eric. So far daw medyo matulutawhay man ngalibot kita sa gyapon kag ato na obserbaran ng gid nga siya pa ang Sagay City PNP nagapatigayon gid sila sila nga Police Visibility Patrol kag kaina nagbutang man sila sang signboard nga sang ila sila nga checkpoint sa may atubang mismo sang police station sang Sagay City PNP. Amo lamang ato kay naman ang daw medyo ang pag-file sang kaso nasa itong mga nabiktima sang scammer Action Eric nga ginaligar nga amo to si Rosanne Sabanal E. Castroverde nga tinakapalagyo na kadaragko sa nakuha yung kwarta sa mga na biktima ya. Amo na Action Eric kay na nag-file sang kaso ang halos napulo tanan ka mga biktima niya nga ang na-interview nato to si Russell Cañete nga nakuha ang 362,000 ka pesos sa kapahayag nga ang iya siniya nga nakuha o kung nakuha alin siya nga kwarta gamay lamang kumparar sa mga kapdanan nga nagpasaka man sang kaso kaina sa bahin sang Sagay City PNP. So pa na ito na kung ano gid Action Eric ang madagatan sining file nga kaso kag kun bala ang ini Action Eric nga persona ang babae nga ini kung balay ni siya madakpag subong ginaayaman siya sa mga katapos ng kapulisan sa siyudad sang Sagay. So far tayo na tayo nga report direkta diri sa may norte nga sa probinsya sang Negros Occidental particularmente sa Segundo Distrito. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutib nga report una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gutib live report kay kasira sang Cadiz Escalante kag Sagay City. Mayong gabi dira kay Homa Lumina. Sa kay Sir Frankie Alojado sa kapulisan dira sa Banwa sa Morsada mayong gabi igid. Sa kay Jennifer Dislati kay kumari ko kay Toto Ronnie Gordon and family pa-check attendance lang siya. Kamusta dira si Maninay Senchamorph? Maninay Senchamorph, musta ka da? Kamusta si Kaloy kag si May Bibidor da? Kay Toto Chong sang Apollo Restaurant sa kay Bambam sa kay Bimbim. Kay Ching. Anong nga pagpaurok-urok ka. Kay paring Roger Montalvo and family. Kay monitor man kada gabi. Kay Eva kag Joel Sangko and kids. Kay migo ko Arnel Binares Sr., saya Junior, kay Toto Andro Mamon Binares, kag sa mga Binares family dira sa area sang Barangay Alhis. Paring Stephen Uy, kumusta ka da pare? Idlalo ko ka pare Stephen Uy. Kay kumari Angel Uy, ihado ko iche kag kay Toto Samuel Uy. Dira sa Barangay Takuling. Kamusta si Mama Betelaw dira sa Bidalbagan? Kamusta ka na da? Kay Manang Bekelao, kumari Jan Silao, kumparing Alberto Adlan, Toto John Berjud, Philip Jud, Alkin Jud, kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kag kay Nene Lau. Pump boy sa Shell sa Binalbagan, always. Empleyado, security guard sa Viscom Binalbagan, nabinagi si Miss Nora, di mabildo kag Mr. Leve Frias, kapa urok-urok gid sa ato siningapag pamati. Maninay Elsie niya, dasta kamusta? Si Bong Nyadas, musta da? Kay Engineer Patrick Mabag. Gali, kumusta da si Engineer Patrick Mabag? Sa Banwa sang Binalbagan. Ito naman kay Engineer Patrick Mabag ba? Kay Barangay Kapitan Madirin Diaz ang Barangay 18. Kap, kumusta ka da? Kumusta si Pare Jonathan Sr.? Kag si Kagawad Jonathan Jr. Sa mga taga Cordoba da. Sulit ang aksuradyo permimo. Basta Barangay 18, always na ya. Napaurok-urok. Ang taga Barangay 9, ganun, di mapagpaulitis dalo mo.
Ati salamat kay pare Arnel Binari Sr. Noted ko na. Para man taga banding-banding preman. Kung si two kids mo. Lipat ako sintsura ni pare Arnel mo. Sa mga Abapo, pamilya kay Unggok Abapo and family dira sa may Villa Lourdes, sa Barangay Panokoy, sa pamilya Valderrama, Sina Rosa, pamilya Barayoga, damo na pamatid sa Villa Lourdes, kaya hindi bandik mo sa ulo. Oh, napaurok-urok yun na sila permino. Kay Jo Marie Hamili, magabi dira kay Jo Marie Hamili sa Hilton Hotel Manila. O gano'n ka to Jo Marie Hamili sa Hilton Hotel Manila, galagaw-lagaw. Lumayong randadi mo da. Next week pare ate sige. May pang next week mo dayo, no? Isa man natong ka listener gid sign on to sign off. Isan wala taong balay pugandar ang radyo. Kaya pamati gid si Mr. and Mrs. Joy Kenneth Auzo. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Joy Kenneth Auzo. Paurok-urok kita sa Action Night Patrol program. Si Makahilo Joshua gali natamya na si Titaya Marisa Makahilo sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Ate sige. Palos ka report na Action Arlo Ticar sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi plus kami. Action Eric, mga tak na alas 4:29 bising hapon sa tong tinalikdan nga adlaw, isa iya ka operasyon ang ginpatigayon sa magatapo sa IB Magalaw na PNP diin tatlo ka mga persona sini Action Eric ang nadakpan akto sang mga kapulisan nga nagbayular sang Presidential Decree 16 Uto. Tag-ini sila ang nadakpan dira sa may Hacienda Teresa, Barangay Alicante, Banwa sang IB Magalona. Ang ining mga nakaladakpan Action Eric ginkilala nga amo sanday Nilia Presente i Billboard, 49 anyos edad, isa ka dalaga. Shirley Ontal e Presente, 63 anyos sa edad, isa ka balo. Kag Emily Ontal i Soledad, 58 anyos ang edad, may bana. Tanan pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ini sila ang nagkaladakpan sa makatapo sang IB Magalaw na Philippine National Police sa nagpatigayon sang illegal gambling operation o kung nagpatigayon sang anti-illegal gambling operation nga gina-operate sa pila ka mga pumuluyo dira sa nasambit nga lugar diin akto nga nadakpan ang ining mga persona nga nagahampang gid sang ginatawag nga tungets na recover sa posisyon kag control sa sining tatlo ka mga persona. Amo ang isa ka set sang playing card nga ginagamit nila sa paghampang, subong man ang kantidad nga bali 272 pesos bilang ila sini nga taya. Ang nasambit nga mga persona ang gin-detain ini sa may custodial facilities ang IB Magalaw na PNP apang inisya o kung ini sila ang gin-release pagkaligad sang 24 oras nga reglamentary period. Report na gikan sa Banwa sang IB Magalaw na. May gabilang Action Eric sa tanan nga pumuluyo sang Purok Masagana, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, aksyon, radyo. Ayo, salamat kay Action Arlo Ticar gikan sa 3rd District. Ari mano may balos mga report ang aton sining 5th District. Natipon nga magsabalitan ni Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action BJ, may gabi please kami. Action Eric, arestado ang tatlo ka mga persona sa Banwasan na Castillana bangod sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kung ining illegal gambling o kung ang ining illegal nga sugal
sa public market sang Barangay Robles, Banwa sa Castillana, sa tong tinalikdan nga Mayo 24 tuig 2022 sakta la 1:30 sang udto. Ginkilala ang mga nagkaladakpan Action Eric nga sanday Alfred Minao, 40 anyos, soltero, residente sang Feria Street, Barangay Robles, sa nasambit nga Banwa. Ekipman si Jaime Chua, 21 anyos, may kalivin, residente sang 1 Luna Street, Barangay Robles, sa nasambit nga Banwa. Kag Fernando Calvario, 37 anyos, may kalivin kag residente naman sa Hacienda na Halinan sa nasambit iya nga barangay kag Banwa. Sa pamuno ni Police Captain Daryl Migos, hepe sa Castillana PNP, ginkasa ang pagdakop sa mga sospetsado nga naaktuhan pa nga nagahampang sa ginadumilian nga sugal ukon ining pusoy. Na-recover gikan sa mga sospetsado ang baraha nga ginagamit sa pusoy kag kwarta nga nagadangat sa 774 pesos sa nagkalain-lain nga dominasyon. Sa karon, iara ang mga suspect sa kustodiya sang kapulisan para sa nagakaigo nga disposisyon. Para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kay Action BJ Apasible gikan sa 3rd District. Nagabidira sa kay Matheresa Dirukia sa Magsungay. Kapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Kay kagawad tala banda sa Barangay Singkang ka monitoring sa saton mo. I-recap ko na yung resulta sang STL sa YK na maka-monitor bala sang resulta ka STL kag sa mga nagkataya sa STL. I-recap ko ang first draw kay na 9-8. 9-8. Ang first draw kay na 9-28. First draw 9-28. 9-28. Second draw 29-17. 29-17. Kag ang third draw 16-6. 16-6. Ayos! Sige. Ano naman ang resulta sang Lotto? Ano ang resulta sang Lotto? 649. Jackpot prize, wala sa manakakuha. 21.5 million pesos. Resulta 649, 17, 44, 21, 49, 35, 20. Liwaton ko, 17, 44, 21, 49, 35, 20. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha 34.9 million pesos. Resulta 642, 34, 41, 4, 29, 19, 18, 34, 41, 4, 29, 19, kag 18. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Magabalik ang inyo siling palatutunan ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report na action dyan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner
for digital storytelling, best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositive. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tubalagad last kag final stress sa iyo para tuntunan. Mayad nga gabilan dira kag mayon nga pagpaurok-urok pamati sakay tapin. Sakay taipin. Pagurok-urok paglisita ipin ho. Sige, salamat kay dira sa imo sini nga pagpaurok-urok pamati. Kay Mr. and Mrs. John Bernasol and family dira sa Aningman, monitor sa ato no. Si Parita Arthur kag Kumarita Ninet Ilagison, sakay ihada RJ, sakay ihado Leo. Monitor man sa ato sini nga pangalaga. Balik ato sa nga Patrol 2, balik si Action John Diaz. Saya sa nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Ari sa Action, John Diaz sa balik report. John, please come back.
aksyon na arestado ang top 9 kag top 19 most wanted person sa Bacolod City Police Office sa separado nga manhunt operation sa Bacolod City PNP. Ang una diri nga nadakpan sa station number 2 sa pagpanguna ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Ining ginakabig man aksyon na ang top 9 most wanted person sa syudad sang Bacolod. Dinhi sa ang kilala naman sa kay Hermogenes Gatso, 24 anyos, residente sa Puro Kabuhi, Barangay Jess, diri sa syudad sang Bacolod. Kini may kaso nga paglapas sa dahi nga may kangtanan sa Anti-Carnapping Act of 2016. Ini siya nadakpan aksyon Eric dira sa area sa Purok Grasa, Barangay Singkang Airport sa syudad man sang Bacolod. Opo diri sang Police Station number 2 ang Highway Patrol Group sa Cag Regional Intelligence Unit. Samtang dito naman sa area sang Don Salvador Benedicto nadakpan ining top 19 most wanted person sang Bilog nga Bacolod City. Ini siyang ginkilala kay Jonard Himugalia, 33 anyos, isa ka manog baligya, kag residente sa Barangay Esteban sa Banwa sang Murusa Action Eric. Ining si Himungala o kung Himungala ang may kaso nga murder kag inisa na dakpan sa bulig naman sa Bacolod City Investigation and Detection Management Unit o kung CIDMU kag Anti-Kidnapping Group. Samtang ang duwag sa nidikang operasyon ang sa gihapon ginpangunahan sa station number 2 bangod nga sila ang lunsay may jurisdiction sang sining mismo nga mga kaso aksyon Eric. Sa subong gin-commit na sa Bureau of Jail Management and Penology o kung DJMP Mild Dormitory sa Barangay Tacoling sa sulat sang Bacolod. Hindi man nagkaradakpan. Subong ginpayag na rin ni Pendon nga padaan nila nga pagpangita sa iban pang mga wanted person kag mayara sa paglapas sa mga kasuguan. Balita gikan sa Patulang Tagibot sa Bacolod Aksyon Jantia. So nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Aksyon 24. Sa Naman Patrol 2, Theory Abed kabusa ka pagpakalagad sa Action Night Patrol Program. Webes, edisyon, Bagata Community Purario, balik ini buwas Biyernes. Aton sa lima patrol, la Unit Reporters in Action, kanapalakad, karong gabi sa Action na Roger Gutiv, Arlo Ticar, BG Apasible, Action Nelson Pateño, Action Jan Diaz, back to back sa itong piloto, Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog, Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kala sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong alakat ang kurman, Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.